May pagsaka na naman sa kaso ng tuberculosis o kung TB sininga tuig inibase sa datos ng World Health Organization. Sa bilog nga kalibutan, rank 3 ang Pilipinas sa may pinakamadamo nga kaso ng TB. Ang TB abi endemic sa Pilipinas o kung iara lang diri sa Pilipinas. Sang una, number 4 lang kita. No, this time number 3 na kita. Kasunod sang India, Indonesia, then Philippines. Why is that? Okay, nakita naton nga during the pandemic nga time, nagdubo ang census because nag-shift ang focus sa COVID. So ang tendency sa mga tao, wala nanago, nakulbaan magpa-check up. So eventually, pagbalik sang hulag sang society naton, dito naman nakita naton nga nag-increase ang cases of TB. Kalabanan sa mga pasyente nga may TB, nagkakaibaluan na lang nga may amo na sini nga balatian kung gina-require na nga mag-submit sang x-ray para sa ilang trabaho. Mabalik kita sa pinaka-common nga makita namon sa clinics, laban namon ng mga pasyente wala simptoma kag ini nagakadakpan lang kung may annual physical examination, may x-ray or pre-employment. So eventually kakakibot as lahala nga may ara ko na. So dira namon makita nga may mga cases kita kag hindi na siya common nga may tawag kita bala nga gina-stigmatize naton nga diri lang nga population maniwang, anuson, pigado. But mostly makita namon na sa real world setting naton sa mga clinics, actually mga white blue collar job, mga working in the office, kag mas better na actually nga economic status, but di kakita nato nga kakadiagnose sila sang TB no nga incidentally sa mga x-rays nila. Pero ang TB sa panahon sa karon sarang na mabulong. Pero dapat ang pasyente nagasunod sa kung ano ang dapat nga himuon. Dapat may malawig nga pasensya kay man ang pagbulong sa TB, may minimum nga 6 ka bulan ang kalawigon. Pero paano bala may baluan kung mayara sang TB ang isa ka tawo? Kadamo sa simptomas ng TB kag mayara sa cases nga wala gid gani sa may ginapakita nga simptomas. Ang pinakamalala kay may nagaka-ospital kag nagakahulog na sa respiratory failure bangod sa TB. Commonly, kung symptoms ang basihan naton, ang ubo nga malawig for more than 2 weeks, weight loss, paglubo sa timbang nga hindi hungod night sweats, fever, usually sa gabi, kag may mga symptoms na naga-fatigue, nagaluya. So these are the common symptoms ng TB. Kag actually daw gusto naman i-correct nga basta gadupla dugo TB dayon, because not all nga nagadupla dugo TB ang cause. No, daw medyo daw na-associate lang siya permi sa pagduplat sa dugo, but commonly ang lawig nga pag-ubo kag ang fatigue kag weight loss amo gini ang mga common nga simptoma sa mga pasyente nga may TB. But as I've mentioned earlier, mas damo kami subong nakita nga wala actually may ginabatsyag. Mas maayo kung may amo sini nga simptoma, makikita sa doktor kag hindi sa internet. Kay mahimo lang ini magdala sa kakulba kag hindi amo nga impormasyon suno sa kay doc. Hindi lang abi nakabase sa teorya ang paghibalo kung may TB ang tawo. May iban pa gid nga mga bagay nga ginahibalo gikan sa pasyente para makumpirma kung mayara gid man siya sang TB. Isa sa mga balantayan nag-exposure sa isa ka tawo sa pasyente nga mayara nga daan sang TB. Dako gid nga risk factor. So kung may amo ka na simptomas, makadto gila yon sa may eksperto. Kag anong next nang obrahon, of course ang number 1 ginamon nga basihan is ang x-ray. No, kag kung makita naton nga may ara siya finding sa x-ray, ang next naton nga pag-obrahon is mapa-exam kita sang aton plema. So may ginatawag kita nga sputum gene expert. No, ang sputum gene expert amo ni siya subong ang recommended nga first line of diagnostic nga modality for diagnosis ang TB, kag ini makita lang naton sa mga health centers naton, kay this is a special machine. Kag the good thing is diri sa Western Visayas, as far as I know,
Riverside lang ang may ara nga machine nga sina. No, sa may mga pasyente nga mas nagina-opt nila nga hindi na ko gusto magpila sa City Health or sa mga municipal health centers namon. Kay gusto ko madiretso na lang gid ko sa private institution, Riverside lang may available nga Gene Expert nga machine. Ang X-ray, available sa Riverside Medical Center. Sa 550 pesos mo, may upod na nga complete blood count kag urine analysis for employment purposes. Ang Sputum Gene Expert ang available lang sa Riverside Center sa mga private health facilities nga amo ang ina-recommend nga modality para sa pag-diagnose sa TB. Kung ma-diagnose nga may TB, kinahanglan nga magpaidalom sa pagbulong sa sulod sang 6 ka bulan nga wala sang shortcut. Sa unang nga 2 ka bulan, ginapatay ang aktibo nga kagaw. Kag sa nabilin nga 4 ka bulan para naman ini sa mga dormant o kung iban pa nga mga kagaw nga nagapanagulang sa lawas ang pasyente. Malawig ang proseso para masiguro nga madula ang kagaw sa lawas ng tao. Kung hindi abitigayon nga matap na ang mga nabilin nga kagaw sa lawas ng tao, may tsansa nga gulpi lang ini nga magwa kung magnubo na ang immune system sa isa ka pasyente. Sa subong, ginamonitor ang Pilipinas kay nagadamo ang kaso sa TB nga drug resistant. So ini naman nga TB is hindi na masarangan sa pagbulong sang tableta lang. No, so ini mas medyo komplikado nga pagbulong kay injectable na ni siya. Nga bulong naton kag ginahatag ni siya for 18 months. Mas naglawig ka Yes, mas naglawig siya. Kag ang mga complications nga gina-expectar naton is mas stronger, mas balantayan. No, as much as possible, hindi ta gusto mag-abot ang mga pasyente sa amo na nga status ng TB nila. That's why nga gina-inganyo ginamon nga as early as mild pa lang or bago pa lang ang diagnosis, kumpletuhon gid ang pagbulong kay kanugon sang chance nga mabulong mo siya sa tableta lang kaysa magkadto ka sa nga injection kag everyday makadto ka sa health center para lang injectionan ka sang inang abulong. Sa panahon sa karon, wala na sang dapat kakulbaan sa TB kay may bulong na para diri. Kag mas maayo nga samtang temprano pa mahibaluan na para gilayon matap na antes pa man maglala. For more inquiries sa X-ray kag Sputum Gene Expert ng mga test, magtawag lang sa number sa inyong screen.